Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:45. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
mensahe mula sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita. Pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalangga. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Biyernes nga adlaw, Enero 31, tuig 2020, katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero. Sa diin ato naman igabi-abi buwas nga adlaw ang pagsulod sang bulan sang paghigugma. Kay ti buwas February 1 na. So, madamo na sa mga ideya nga nagasulod sa atong sini mga kauturan, especially sa mga lovers, sa mga tao nga may mga balatyagon, sa mga tao nga kabalo maghigugma. Abara naman si Tawe. But anyway, sa kutuman sa atong malabutan, karon nga hapon sa pagpangalaga diri sa This is My Life. Kamusta lang sa inyo dira? Kag kung nakapanyaga na, kag naga-relax na, yes, ang inyo kabus nga lagad si Tita Wilma, updanay kita tubtubtak na alas 3 sa siniiyang hapon. Ang aton pagpangamusta tungod man sang kabalo kita, di ba? Ang latest news naton, latest update. Nga daw halos ang tanan na tublag, ang halos tanan na alarma, pero sa nahambal na naton, okay lang nga mangin preparado kita, mahinalungon kita, pero kung mahimo, hindi kita magpanik. Na? Hindi kita magpanik, kag hindi kita magpadala-dala sa mabatian naton sa gilayon. Munto ba hambal ni Tita White kahapon, kinahanglan kung ano man makita natin sa social media, ano man ang madul sa aton nga mga balita, i-confirm anay naton. Antes kita magpati o kung antes man naton, iduhol pagid sa iban o kung ipalapta pagid sa iban. Ang himuin naton subong sa aton kaugalingon, ano gani, panumdumo naton ang mga reminders. Para sa aton, kinanglan aware kita sining novel coronavirus o kung nCoV, di ba? So, kinahanglan lang gid ang paghalong-halong, wala sang malain sa nagahalong, wala sang malain sa nagapreparar. Pero kung mahimo, hindi gid ninyo ya tawa masiling naman sila kung hindi pagdibdibon nimo tawi nga ara na confirmed na, di ba? Kinahanglan hindi lang kita magsiling magpadala-dala gid kita sa kahadlok. Yes. Kundi kinanglan kalmahon na ito nga itong kaugalingon kag handaan na ang tanan. Updan may naton sang pagpangamuyo nga kinahanglan, Lord, kabalo kami nga kung ano mo kami kapalangga, hindi kami pagpabay. Pag-confirm lang kahapon, pag-breaking news, nga sa press briefing sa Department of Health, mismo ang nag-announce nga ito sa ni DOH Secretary Francisco Duque nga confirmed nga may isa na kaso sang nCoV diriya sa itong sa pungsod Pilipinas. Dito na tanan, halalaptan sa social media. Alam ang mga dasig nga daan, makabalo naman kita nga daan sa mga cellphone. Diba? Kabalugi kita kung ano kadasig sang mga ini sa pagpalapta iya sang tanan nga mga nagakatabo sa aton sa inipalibot. Ilabi na aton mga palangga nga iya sa nagkalain-lain nga lugar. Kinanglan man gid titawe diba? Pabatyaganay kag buligay lang kita. Kag kun ano man kadasig paglaptas ang balita, halos madasig man ang kadamuon sang mga tao o kun mga persona nga ginpaidalom naman sa investigasyon
diri sa aton pungsod Pilipinas for possible nCoV infection. Suno iya sa Department of Health. Kapon 29 hasta kagabi. Subong lang na sinila nga udto 56 na ka-individual. Ang ayara iya sa record sa Department of Health. Inayan diri lang sa Pilipinas. Recorded 56 suspected cases of novel coronavirus a few hours before Friday noon. Diri na sa Pilipinas. Ginhambal sang Department of Health. Kag sa latest figure on persons under investigation, amo nang tawag nila nga PUI, persons under investigation. Halos na doble, halos na doble sang sa record iya nga ginpagwa kahapon nga ginhatag man sang Department of Health Epidemiology Bureau Director Dr. Tito Avelino. Kagti kabalo kita ang ginkonsiderar man nga kabahin sang PUIs o kon persons under investigation atong mag-asawa sa Quezon City. Kay nga nakitaan sila sang pagpalanakit sang ila likod kag ila man ginpahayag nga may history sila nga nakabiyahe sila sa China. Back pains, isa na ina, di ba? Ang pagpalanakit sang aton sinilawas. So paghambal nila nga may history sila nga naka-travel sila sa China, ginatagaan sila din atensyon, gina-isolate, gin-quarantine sila. Kag sa nahambal na Tita Wilma ka-ina, nga kahapon gin-confirm ang unang nga kaso sa novel coronavirus diri sa aton pungsod sa Department of Health, nga amo man ang nakakuha kag pa-alerto sang atensyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pag-imponer or pag-implementar sang travel ban. Travel bans sa mga bisita sa mga turista halin sa pungsod China, ilabi na ang mga halin sa Hubei province, pati na sa iban pagid nga mga Chinese areas nga sa diin positibo iya sining makamamatay nga virus. Pero sa piyak naman nga bahin, ang mga kauturan natin nga mga Filipino dito sa China, suno man sa report, nga gusto, kung may ara ka mo dito kapamilya, nga ato dito sa China, mga Filipinos nga mga utod neton, nga gusto iya maka-avail sang voluntary repatriation, alin sa aton gobyerno. May ara sila nga voluntary repatriation program. Kinahanglan kung gusto nila, mag-undergo sila anay sa 14-day quarantine bilang precautionary measure inaya. Kay once nga ma-repatriate sila, pakabalik diri sa Pilipinas, at least safe man kita nga paulian nila. Kita nga ang pamilya nila, di ba? Sa aton man update, nga kadamuon sang death toll sa China, sa mga kalamatay dito sa China, nagsaka ini sa 213, 213, kainas ang aga, samtang halos 10,000, almost 10,000, halos 10,000 ang infected sang virus nga ina, nga nagalapta sa karon sa 18 kaiban pa nga pungsod. Tungod man sina, ang aton sa ni World Health Organization nagdeklarar na nga outbreak. Gindeklara na sa World Health Organization nga outbreak bilang global health emergency. Sa aton man pagkahibalo ang prone gid, ang dali bala nga matagpikan sa mga virus ang aton mga kabataan from 5-year-old pa idalom, ang aton sa ni mga elders, ang aton dara mga katigulangan, mga may edad-edad na, kaya nga medyo mahina-hina ang immune system sang mga ini. Abo si Taweo, oo, kinanglan, hindi lang sila, kita mismo, ako mismo, nagahalong man. Wala sang malain sa nagahalong, di ba? Nagahambal kita nga hindi kita magpanik, hindi kita magpadala-dala sa corner. Pero deep inside, may ara kita na batsyagan nga kabalaka.
Hindi lang sa kaugalingon ta, kundi sa aton pamilya. Ilabi na sa aton mga kabataan. Right, mga ginikanan, nanay kag tatay, tita, titos, lola kag lola nga nag-upod sa aton subong nga hapon, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. That's why nga aton Department of Health, narana nagsugod naman si Tawe, hindi aton tuod ginaya. Ang aton Department of Health, ini nga matapos to ang pag-confirm sang una nga kaso sang nCoV diri sa Pilipinas. Ara gid gyapon padayon, wala untat sa pag-inganyo sa publiko ang pagpanghugas sang kamot na. Ang pag-inom sang tubig, kinahanglan magkaon ta healthy foods. Kag kon mahimo isa pagid likaw kita sa mga matawo nga lugar. Anong mga matawo nga lugar? Lugar nga damo tawo, ala, hagay ka mo anay dira lagaw, tisiling nila to yung nabatian ko. Paano karon ang activity sa gabi? Depende na sa inyo. Tagayin nyo lang proteksyon na inyo kaugalingon, di ba? Sa press conference, ginhambal man niya DOH Secretary Francisco Duque III ngang tagsa-tagsa kinanglan mangin conscious kita. No? Conscious kita na hanungad sa ginatawag nga personal hygiene. Pareho sa paghugas ng kamot, hindi lang nga pagsalod naton sa gripo, na okay na? No, kinanglan hugas kita kamot for 20 seconds na. Kag ginarekomendar gid niya nga kung pwede pa lang as often as we could nga pagpanghugas ng kamot himuon naton. Pero kung kaisa hindi gid malikawan nga kung sa mga nagtrabaho ba lang hindi pwede mabasa ang kamot, pwede kita makagamit alcohol sa iya kay Secretary Duque. Alcohol sa ato na kamot kag sa aton palad if washing of hands is not possible. Amo malang na. Kaging pahanumduman niya nga kinahanglan kita mag-practice ang ginatawag etikita sa pag-ubo na ripagid. Kabalo naman kita kapinpang mga maedad-edad naton sa wayon mo mga kigpa pamati. Hindi na maglikaw-likaw. Kaya kung kaisa mag-ubo mga tsi, anon mo na kay maubo ko, anon ko kay mga tsi ko. Yes! Kinahanglan kabalo ka kung anong dapat mo himuon. Itudlo man nato nina sa kabataan. I-apply nato una sa aton kaugalingon pagkatapos sa aton pamilya. Paano bala ang ginatawag nga coughing etiquettes? Kinahanglan mintinaro naton ang distansya. Kinahanglan may distansya para sa akon kung bangatsik. Kaya bangatsik, hindi ta na mabanta mo, di ba? Hindi ta bala mabalaan, hindi ta makontrol. Ikaw na lang, kinahanglan, ari na nga daan, mindsetting mo na lang, no? Mindset mo nga, kinahanglan mag-ubo ko or mangatsik ko, makadistansya ko sa tao sa atubang ko, sa tao sa likod ko, sa tao sa wala kagtuo ko. Kinahanglan keep this distance. Kinahanglan ang distansya mo hindi magnubo sa 1 meter apart sa tawo nga ara sa palibot mo. Sa atubang mo man siya, sa likod mo man siya, sa kilid kag kilid mo man siya. Kag tabunan ang imo nga ilong kag baba. Di ba? Ina lang ang reminder man ni Secretary Duque. Kaghambal ni Secretary Duque ang kalitan ko gini at least bisan paano ma-share naton sa inyo na importante nga kita hydrated at all times. When we say hydrated, may enough supply of fluids o kung tubig sa atong lawas. Sa mga salawayon, nga daw halos mag-inom tubig, ay, tagsiling nagita na permi dirigambal si Tita We. Hindi magdula sang tubig or baso nga may tubig sa inyo tupan. Hindi blambal ko sa inyo, ang aton lawas is 75% water na mintinahon naton ina hindi nga tingbon mo isa ka litro nga pag-inom di ba? Dugay-dugay inom lang, dugay-dugay inom nan. Okay gina siya. Na kinahanglan naton. Kay nga siling ni Duque nagapakita ina nga ang virus mabudlayan sa pag-inactivate. Mabudlayan sila sa pag-inactivate sa mga
low temperatures, kag low humidity o kung dry atmosphere. So, okay na diya sa aton lugar. Kay ti wala tayo sa mga matugnaw nga lugar. Pareho sa China, di ba? Sa iban nga pungsod nga infected man sining nCoV nga ini. Tindiri sa aton sa Pilipinas ya mapaang ang aton panahon, pero hindi kita gani magsalig sa nasiling na nato. Kagkabaluman kita nga ginarecommend gidya kamo nga may mga ginabatsyag, ginarekomendar gina sa inyo tag sa kadoktor, kinahanglan lots of water ang inyo imnon adlaw-adlaw. Make sure nga ang inyo tutunlan, padus ang tutunlan ni tawe, basa ina. Kay kung wala ka man nagahambal, hipos ka man nga maghipos, gamalay mo tutunlan, di ba? Nan. Kay nga ako magmala ang imo tutunlan, dali ginadang virus. Ti kun basa ang imo tutunlan, mabudlayan ang virus. Nga nabudlayan ang virus dira sa pagpenetrate kay nga basa siya ya na kag tandaan niyo lang kun malang atong tutunlan dali magsakit no. Dali iya magsakit ang aton tutunlan. Amo lang na kinanglan inom lang ta nga inom sang tubig, hindi man nga siling wala untat nga inom kundi jutay amat-amat lang. Kag siling pagin dugang kung magkaon ang inyo sa ni mga intake kinanglan mga nutritious food, mga masustansya nga pagkaon, mga pagkaon nga rich sa mga vitamins A, C, D, and E, kag mineral zinc. Nga sa diin ining zinc na lakip ini, ara na siya sa mga multivitamins. Mga multivitamins, pwede ka mo makainom. Kag siling maniduki nga ang zinc has been proven to protect the throat. Makabuligid sa patagproteksyon sa aton sinitutunlan. Kung may ara man lang kamuda mga fruit juices o kung may mga fresh kamuda nga juice, abihin mo ina nga juice. Kay nga kabalugid kita nga mga prutas rich in vitamin C. Kag may suggestion dirigid ko kagina, dirigid nakuha ang akon sini atensyon. Ang hambal ni Secretary Duque, drink a lot of fruit juices rich in vitamin C, kag ariho, butangan balunggay. Ang kun anuman nga sabaw ng inyo sini, kaunon or higupon. Butangan nyo balunggay. Kag kung saan mo lang inyo sudan, let's say mga magtula ka mo, at ang balunggay hindi gid pagdulaon. Kay very nutritious ang hambal ni Secretary Duque. Rich in vitamin A ina siya. Kag i-avoid naton ang mga gani, Tita Wilma, crowded places kung pwede pa lang. Kag isa pa sa katapusan, kung makabatsyag ka mo bala amat-amat sa inyo lawas ang kung anuman nga mga sentuma, let's say daw matsyag mo doga, hindi ba mabatsyag mo daw kabugat sang imo lawas, tapos matsyag mo doga palang init ang imo ulo, ano hila naton ko, ano pala nakitlawas, kasi gitutunlan ko protect yourself. Kag proteksyonan mo man ang iban against you. Siling ni Duque, gamit kita mask. Wise ang malain kung magamit kita mask, kaya nagabulig lang ina sa pagpalikaw sa paglaptas sang kun anuman nga virus. Hindi lang sang nCoV, no? Magluwas sa nCoV damo pa ya klase virus kita mo. Kung wala gin man niya sang nCoV sa aton, kung mangatsi ka lang daiya or mag-ubo ka lang daiya, may mga viruses kita sa lawas na tunti makalaton man ina. That's why nga sa subong pa lang likaw dala na ina siya tanan, ha? Kinahanglan, proteksyonan, kinahanglan, halungan ang lawas para nga mangin healthy kag mangin happy ang tagsa ka miyembro sa aton pamilya. Alas 2:07 ang aton sini oras. Action Radio Philippine Standard Time, Tita We, syempre, aton anay matahum nga lalantunon. How wonderful to know from Andy Williams. How wonderful to know. How wonderful to know. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadap yan na ikaw na
Pianamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga At hearts na ton, ara naman ha. Gapiyong-piyong ang mata, pero inyo sinipalamatinan, ari lang kay Tita Wilma, ganyan, relax lang kamo sa paglingaw ni Tita Wilma karon nga hapon. Okay na Tita Wea, kay Inday Judith Calvis Pamposa, salamat gid kag mayong hapon sa imo, kay Jing Aguirre Espelieta. Kay Hola Copa, abo ga enjoy gid si Hola Copa. Kay Henny Dinucadis kay Villa Annabel Caruni Lupatinio kay M Mangurali. Salamat gid kay Inday Girlie May atong Zalazar kay Neri Seduco kay Jonali Lukton Pinia Fiel kay Inday Jean Hisulgon. Kay Nining Malungan nagaupod man sa aton karon nga hapon, may damo gid nga salamat. Yes, kay Romeo Joso, kay Inday Blaza, salamat man kay Vincent Doholis Estrope, kay Mimi Alarcon, kay Philip Lorente. Salamat. Kay Ray Ray Lusanta. Sa inyo, may damo gid nga salamat. Ara lang kamuda. Relax lang kamo. Samtang ari lang diri si Tita Wilma. Kag syempre anay dali malipat naman ko karon. Pag kinahanglan ninyo sa mga press kakamataw nga bulak ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand nga nahamtang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina siya. Pwede kamo makatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Kag syempre ara si Tintin kag si Maymay nga mag-attender sa inyo sang inyo sini mga enquiry. Okay. Alas 2:11 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Tawe. Yes, correct gid ikaw, Sir Ed Hilado. Ara ko yung Dr. Pinoy. Yes, kay gapabasko gina sa immune system. Thank you, kid. Chino si Sir from Singapore. Salamat man. Kagapagwit kay Tatay Rodney, gaunay ang radyo adlaw-adlaw pamati sa Action Radio. Jurem, madamo gid nga salamat. Alas 2:11, syempre ara pagid nga itong DTX 500 capsule. Ina naman para sa itong healthy nga liver. Kinahanglan ang itong liver kompleto ina sa management para nga mangin healthy siya. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga nagatinlo man sa nga itong atay kag may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Adlaw-adlaw para malikawan ang paghubag sa ngaton sa niatay. Kinahanglan proteksyonan, kinahanglan amligan, kag tipigan. Paagi sa pag-inom naton sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kay nga kung pabayaan tayo nga daan kung may gamay nga problema sa ito natay, mabudlay kayo. Ang tendency is cirrhosis of the liver o kon cancer of the liver. Ang DTX 500 capsule pwede natin ina mabakal dira sa mga butika sa inyong lugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod kag pwede kita makabakal online. Pwede man na ma-deliver sa aton sa initag sa kapuluyan pagi sa paglogin sa www.kalusuganyan.ph kag ada man sa Kalusuganyan Facebook page. Kag ang authorized online distributor sang DTX 500 capsule abang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Relax lang, tapos commercial break, si Tita Wilma magabalik.
Ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Alas 2:19 Action Radio Philippine Standard Time atin ani Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ay nagaisanon nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan nyo lang sa atong sitwasyon sa karon kinahanglan nga mga resensyadong atong lawas kag kinahanglan proteksyonan man ang aton sini likod ang aton sini baga. Kag likawan natin nga makaangkon man sa pulmonary diseases. Ginahanglan maggamit kita sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea tungod ini ang may antiviral, may antibacterial kag antifungal effect para sa aton. Isa lang katibag, adlaw-adlaw. Pwede natin magamitan sa isa ka litro nga mainit nga tubig bugos nga pamilya na ang makagamit kag makabenepisyo sini. Ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, pwede naton man inababakal sa nagkalain-lain nga mga drugstores dira sa inyo lugar na of course dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Wakhon Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Be smart, be fit, be healthy. Kinahanglan mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Hello, dira kay Reggie Talido watching kami diri live sa Mansilingan. Pakigwit lang sa akon family ara subong sa Isabela Selenitata Rafael Radok. Si Arvin, si Gonzala, kabay nga ang protection ni Lord be upon them. Let the love and peace be with them. And you'll always be there until... Tita, God bless man sa inyo program. This is my life. Tita, wish ko lang let us be a blessing even if it is difficult and you can't feel it. Salamat man sa imo, Inday. Girlie May, atong Salazar, salamat man. Sa Banaya, ginatamyaw ko ang bayan ako, si Gilbert Salazar sa Hacienda San Agustin, Barangay Bagroy, Binalbagan, thanks God. Pamati ko di sa imbo, subong Nestor Escobido, greet lang Papa Gideon, Inosas Escobido. Kag subong man family Escobido, Sulani family, Taipan family, Feria kag Alia family. And also Virgilio Miranda sa Minuyan, Murcia, salamat gid Tita we. Okay. Kag kay Sir Luis Escobar, salamat. Stand by ato na ni sulat, taligid lang, relax ka mo. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang eto letter sender sa karon nga hapon asawa nagaproblema sa iya bana, nagapatawag sa ngalan Pines sa Vista Alegre. Ang sulat ni Pines nagasiling, Dear Tita Wilma, hello there, Tita. Ako gali si Pines. May bana, kag 5 years na nga nagaupod, kag duha, amon bata. Hindi kami kasado, primero, ang bana ko, tawag lang kay Albert. Dari kami nag-estar sa Vista Alegre, Bacolod City. Tita Wilma, ginhagad ko siya nga magpakasal kami sa simbahan. 4 kami ka-couple ta. May mga tupad balay kami nga mahilig sa disparatis. Siling nila, laway kuno ang dungan nga pagpakasal. May ara kuno nga di malason ka, may swertihon man. Daw pareho kuno sa sumpa. Dabago lang ko na ikabatian. Wala ko nagpamati sa ila, Tita. Ang nabalaan ko lang, kun nga ay nagpakasal sa simbahan,
o kun nga ay nagapakasal sa simbahan para may basbas kami sa mahal nga Diyos sa pagpangabuhi. Tungod sa among nga pagpati, may damo sang wala makasal sa simbahan diri sa among lugar. Nadayon ang pagkasal. 4 kami ka-couple. Happy naman, pero may kabalaka ako. Basi bala matabo ang ilagi na panghambal. Pila ka bulan tapos ang kasal namon. Natalupangdan ko ang hinali nga pagbago sang batasan sang bana ko. Abi mo ta, nawili siya sa pag-istambay kag makig-inom na sagwa upod sa iban. Naglala pa siya kag ginaaway na niya ako. Nakatuon man siya sa pagpanahor. Hindi siya amo sinasang una, Tita Wilma. Sa 4 sa amon nga ginkasal, madumduman ko, duha ko no ang swertihon, kag duha man ang magaantos. Wala ko kabalo kung tuod, pero duha tuod sa amon ang ginswerte. Ang isa ka couple, ang iyabana naka-abroad na. Ang isa naman, nag-ayo ang pangabuhi tungod sa negosyo. Pero kami sang kumari ko, daw kami ang ginadimalas. Tuod bala ang disparatis nga ini? Mangkot lang ko taa. Ari lang ko nagapamati. Salamat sa pagbasa. Pines sang Vista Alegre. Okay. Sa atong tagpadala sang sulat sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Pines sa imo una salamat gyud. Kag mayong hapon sa imo. Salamat sa pag-share mo sang imo isa ka parte sang imo sinikabuhi nga daw para sa aton daw gina problema mo gyud. Kung aton ihambal ini ginatawag nga superstitious belief sa aton pulong mga disparates kung pasudlon mo sa kaugalingon mo wala sang matabo sa kabuhi mo. Ang Diyos ara sa ato nagatamo 24/7. Siya among nakahibalo kung paano niya kita buligan kag kung paano kita mangin maayos sa aton pagpangabuhi. Sige lang anay. Dugay-dugay ang dugang. Ari anay ang bahanon nga imo man ginpangabay from Rico J. Puno. Together forever, ha? My love, forever you will always be mine. Only love, forever you will always be mine. Faithful love, it's always you, you'll always be. My love, forever you will be my first and only love. For you alone I'll give my everlasting love. I promise you, you'll always be. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Magpamati lang kita sa lyrics sa nga mga kanta Together Forever. Kanami pamatian, inspiring. Which is supposedly nangin inspirasyon man ninyo nga duha sang imo bana. Sino ito siya? Si Albert, no? Para sa inyo pagpangabuhi. Okay. O galing, ano man yan nagsulod sa ulo? Mga disparates ya, day. Pasudlon mo sa ulo mo, psychologically, matabugid sa pangabuhi mo. Kaya amo na natanom sa pensar mo. Da? Ang mambal ko lang sa imo, Inday Pines, katahom sang imo ngalan Pines. Kuwaan ng S Pine, dugangan sa trees, pine tree, ha? Well, anyway, sa imo Pines, ang mamalang ni Tita Wea, hindi kaya magpati, hindi ka magsilinga, pati ka na yun, basta-basta nga pagpati sa mga amo sinaiya nga mga disparatis, ha? Silinga mo na suwerte o di malas. Hindi, may nabatian kita niya sa aton sini mga tigulang na sa mga old ones na ito, ha? Sabahin sa mga mag-utod, nga kung isa ka mo katuig makasal o kung dungan ka mo nga kasal, magadag-anay niyo pangabuhi. I don't know, kay may araman siling nila nga nagasuprer o nagakatabo sa pagpangabuhi sa nga mag-utod, daw nagadag-anay do something as amo sina. Mga natabuan lang giguro, na? Wala kita nagapati sina kay nga kita iya mismo sa aton kaugalingon amo ang nagahimo sang mga bagay-bagay kung paano naton mapaayo ang aton pagpangabuhi. Right? Diba? 9. Swerte o kundi malas, hindi kadamo sang mga mass wedding nga ginahimo, na ang inyo apat lang gani ka mo ka-couple dira sa inyong lugar ang nagpakasal tungod nagpati sila sa mga amo sina nga mga istorya. Hindi ka mo magpati sina. Importante is nakasal ka mo, natagaan ka mo sang sakramento sang pagkasal paagi sa pagpatigayon iya sang matrimonya, patigayon sang inyo iya pari o kon ministro man sang simbahan, ha? Kung ano man kamo nga sekta. Importante ang blessing sang mahal nga Dios sa inyo pagpangabuhi, ha? Hindi sa kung ano ang ihambal sang iban, halasugyot sang iban, dayon yung man pamati, ha? Kung sa mga nakita mo nga mga pagbago sa pamatasan sang imo bana, hindi iya pag-ibasol sa dimalas kag swerte nga imo nabatian nga ginpanghambal sa mga katupad ninyo balay. My dear, magbakas kamo iya. Magbakas ikaw iya. Sa akon lang gidya paghangob kun nga siguro natalupangdan mo nga daw may something nga nagbago sa imo sinibana. Wala ka siguro yaday kabalo, basta may problema si mister, di ba? Basta may problema siya nga hindi niya mabuksan sa imo, nga hindi niya ma-share sa imo. Gani ikaw ang magpangita sang paagi kung paano mo siya maistorya sa maayo nga paagi in a nice way. Nga mangin mamag-an ang balatyago niya, nga makaya niya kaugalingon, nga mao pa na pina sa imo. Wala ka kabalo, basi kung may lain siya sang buot, gani ginapautwas niya sa pag-istambay sa gwa, kag pag-upod sa iban dira nga mga bana, nga mag-inom, hasta nga nakatuon siya sa pagpanahor. Ha? Hindi pa too late, hindi pa ulihi para sa inyo nga mag-asawa. Pila to may bata ka mo, di na? Di ba may bata ka mo? Yes. Lipat ko, may duha ka mo kabilog nga bata. Ha? May duha ka mo kabilog nga bata. Karon, kung ibutang mo sa imo pamensaron kag balatyagon, nga ikaw kag ang kumari mo di malas, kay ang duha iya ka couple nangin successful sa ila pagpangabuhi, nangin maayo ila pangabuhi, kay isa naka-abroad iya ba, nang isa iya nangin maayo ang ila negosyo, kay nga nagpaninguha sila. Ha? Nagpaninguha sila, gani ikaw, dulaan sa pensar mo atong mga disparates nga ito. Day, hindi pa uli ang tanan, bago pa lang nagsugod yung problema mo sa bahay mo, istorya siya. Hibalo ako kung ano ang ara sa sulod sang iya balatyan. Kung anong iya problema. Kinahanglan mangin kabahin ka sang iya problema, tungod
asawa kaniya nakasal na kamusuno sa imo, kay Mike matarong ikaw sa paghibalo kung anong nagakatabo sa iya, kag kung anong ginabatsyag niya, kung anong ginaproblemahan niya. Ikaw ang asawa, kag sa iya, sa imo na niya mapautwas, kag imo man mapautwas ang mga problema nga nagakatabo sa inyo pamilya. Sa inyo pagsinalayo sa sulod sang balay. Ang palaabuton sa inyo pagpangabuhi, ang buwas damlag sa inyo kabataan, wala yan na sandig sa disparatis, kundi na sandig sa inyo pagpaninguha nga mag-asawa. Istorya kamo nga duha, kung inong maayo ninyo nga himuon para mangin maayong inyo relasyon bilang mag-asawa. Kung ano ang dapat ninyo himuon nga mangin maayo ang inyo palangitan-an o kung sa iya trabaho o kung ano man ang contribute mo bilang asawa nga makapadugang sa iya palangitan-an para mangin mamag-an bisan pulupigado lang ang pagsinalayo. Kag basi pagyad na kulang sa follow-up after sa inyo marriage. Bala pagkatapos sa inyo kasal, nagasimba ka mo bugos nga pamilya. Abi mo day Inday Pines, nami bala istorya gid kamo sang bana mo. Sa mag-asawa, importante ang communication. Constant communication. Kung maglakat si Bana antes, magabot si Bana sa tiyon sang katulugon sa pagbugtaw, mas nami nga may pagsugilan nunay. Mabatyagan ninyo ang isa kag isa. Kung ano may problema o kung wala, ano ba lang ginabatsyag niya o kung ano ang kalipay man nga iya nabatyagan. Kung ano man ang iya mga plano sa bugos nga adlaw. Kung ano mga problema nga inyo na-encounter mo sa balay, ang iya na-encounter siya trabaho, ang pagpaambitanay na. Ay, Inday Pines, baw nga anak ko. Ang matutuon nga maayo nga pagpangabuhi, tandaan mo, may katawhayan, may kalinungan, may kalinong ha, kag malipayon nga nagaopdanay, kakon kaisa bisan nagaangkon kita sang mga pagtilaw sa aton kapatid. Natural na iya. Pabayiin na lang to, focus ka sa mga buhi mo, istoryaha si mister, kag mag-isa ka mo sa pagdesisyon, kag pagpaninguha, upod ang inyong mga kabataan, para nga i-bless man ka muli, Lord. Ano lang na, tungod sinang disparatis nga, feeling ko doon nagtudok, gidya sa balatsagon, kag sa pensar mo, nadira ka na lang iya nag-focus, tungod sinang di malas, kag swerte, ay wala ko yung swerte, tiari ko sa di malas, di maamo lang kasi na, no! Paninguha ka, himua ang mga maayo, para sa imo kaugalingon, para sa imo mga anak, para sa imo bana, para sa bugos ninyo nga pamilya. Tungod ang paghigugma importante sa sulod sang panimalay. Upod man ang paghigugma sang Ginoo para sa inyo bugos nga pamilya. Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
nun inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Uno Action Radio Philippine Standard Time. Ayon mananay Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical, wala sa malay niya side effects sa aton ikaayong lawas. The best ni immune system booster. Kinanglanan kinahanglanon ginaton ina adlaw. Pagbugtaw na iton sa aga. Pero syempre sa nahambalan ni Tita Wilma, kung ikaw ang may problema sa imo ikaayong lawas, may ginabatsyag ikaw, may balatian ikaw, ang nami gida is 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom para malimpyuhan ang tagsa-tagsa ka system o kung nagkalailain na nga system sa atong lawas para mamat-amat repair ang nahalitan sini para padayon ikaw nga mangin aktibo, healthy, mapagsik adlaw-adlaw. Kagari pagid sa problema sa memorya, medyo may pagkamalipaton, the best pagid ang itong Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga ang aton utok nagakinahanglan sang ano gani Tita We? Fatty acid. So, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nag-supply sang 80%. 80% nga ginakinahanglan sang aton siniutok nga fatty acid. The best pagid sa iton mga kabataan nga nag-eskwela nga ginabudlayan sa pag-absorb sang ila sini mga lessons namin ikon mga nagatuon sila. Kung nabudlayan magtulon sang soft gel, namin ganing soft gel kung mag-inom sila kay gadalhay lang. Humok lang na siya, dasig na siya matunaw, dasig ang epekto sa inyo mga kabataan kag sa aton mantanan. Palaman ko tanon sa aton produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopos, Mandalagan. Mamakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, diri man sa amon sa syudad sa Bacolod, available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Okay, Tita We, siling gani sang isa neton ka tagpalamati para sa kay Pines sa makuha ng tagibisan pila kabilog kang aton oras. Tita siling niya, istoryahan nila nga duha. Kag hindi siya magpati sa dimalas nga hambal. Basta buhi kita di buenas kita sa kalibutan. Got you 6948 insakto kagyan. Di buenas kita kay ari kita sa kalibutan. Good PM Tita, hali naman na kay 7457. Para sa sender wala man may madula kag magdugang kung magpati ka sa disparates niya. Sakto. Unay na iya, Unay na iya ang malas kag swerte sa tao. Depende lang na sa pagpaninguha. Padayunan nyo lang ang maayo nga buluwaton sa isa ka pamilya kag dala sa pagpangamuyo. May plano gid ang Diyos para sa aton sa tagsa-tagsa. Salamat gid kag mayong hapon liwat Tita We, gapamati kami di Permisal Castillana Public Market. Salamat gid 7457. Ano baligya niyo ara ka mo sa utanan o ara ka mo sa basta sara sa merkado tawe gapamati kami sa imong subong sa asawa ko Judy and Albert from Victoria. Salamat gid. Salamat gid sa inyo 5181. Tawe ang
sa imo sender, magtinguha ka mo, kag magpangamuyo sa Dios, tagaan ka mo sang kaalam kung paano magpalakat sa inyo pangabuhi. Hindi kay ang disparatis nga ina ang patihan mo. Istorya ba na mo, basi may problema na siya. Sali ka lang sa Diyos. Salamat din. Yes, 5119. Siling gani ni Cristobal Verde. Na? Rebel Cristobal Verde. Siling niya, hindi tanan nga disparatis gaog yun. Iban man nga tao, iban wala man tao na iya ang gadalas ang pagbago sang batasan niya. Pangamuyo lang gid na iya ang panagangda kung ano man ang inyo problema. Yes, and sakto ginato. Ha? Kag salamat man sa imo. Forever you will always be my only love. Okay, nadula to. May nabasahan ko di kagina. Bisan pigado lang kung maayuhay lang hindi pati sang dimalas day. Tama gid Tita, maninguha lang sakto, kutso-kutso lang na ang dimalas ara ni sa kamota nakasalalay ang swerte. Correct. Ang hambal naman ni Reggie Talido Radok, kay Pines, patihi ang Biblia, hindi ang mga disparates. Biblia ang nagahatag kasanag sa kabuhi mo, hindi ang superstitious belief. Sakto ginaiyak, salamat kid. Judith Calvus Pamposa kay Ednar Agco Pugemas. Managaw po sila sa aton live. Good afternoon, ma'am, watching from Imus Cavite, Martin Aliling. Kay Daddy lang ka mayong hapon. Kay Nini Maribel Villanueva, Miss Seven Heaven, kamusta lang? Kag mayong hapon lang dira kay Rebel Cristobal Verde kay Ed Hilado. Alas 2:46, relax. Si Tita Wilma magawalik pa para sa aton sa ni horoscope. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Okay, kaya na ginisugon mayong hapon lang dira kay Christian Roa. May damogin nga salamat kag mayong hapon sa inyo tanan. Kag mayong hapon Tita Wilma live gid ko nga nagapamati. Greet ko lang family sa Lili dira sa Barangay 35 kag sa Kaliling Kawayan Tita. Sa family Tolentino Galon family Diaz family nagapamati gina sila. Belated happy birthday Tita sa bana ko kay Rogin sa Lili 29 pana birthday niya Tita. Salamat kin. Okay, welcome gid. Sherilyn Oro Javier, may damo gid nga salamat. Kag alas 2:52 na Action Radio Philippine Standard Time. Ari anay nga aton pagbasa sa inyo tagsa ka mga horoscope, ang aton tagsa ka mga zodiac sign bantayan. Para karon nga adlaw Biyernes katapusan nga adlaw sa bulan sa Enero, petsa 31 tuig 2020, Aquarius. Mga natawo Enero 20 tubtub Pebrero 18. Para nga mapadayon kag magapadayon ang kaayuhan sa imo kabuhi ang kunang positibo nga dalagan sa imo pamensaro na Aquarian para nga mag-uswag pagid ang imo kabuhi. Kon permi mo ginadayaw kag ginapalangga ang imo iloy, ano gani? Magamag-an ang imo kabuhi. Ang mga nagapanggarit-garit na hindi niya pagsapakaw. Aquarian, mga masuwerte mo nga numero 25, 29, 31, 41, kag 47. Lucky color jade green. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Kung ginapasingtan kada sa isa katawo sa imo palibot, hindi ka na lang mag-react, Pisces. Kaya nga, nagapakita na siya sang imo pamatasan. Siya ang imo mirror sa imo batasan. Kung gusto mo nga magbago, kinanglan ang imo bugal, ang imo pride, abi, paiway-iway na anay, padaluman. Anara ang kaugalingon mo nga, mangin cool ka. Always bala matinawhayon ka. Kaya ka cool man gani. Masuwerte mo nga mga numero 13, 31, 33, 39, kag 44. Lucky color purple.
Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Imo, kaugalingon, tagay-importansya, especially imo health. Aries, tungod kon pabayan mo ini, hindi mo na ma-enjoy ang tanan nga pangabudlayan mo o kung tanan mo nga pinangabudlayan. Inspirasyon mo karon nga adlaw, of course, love, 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 love. Kag siya amo magahatag sa imo sang kapag si karon nga adlaw. Kag labi ikaw nga mangin mapisan sa pagtrabaho. 52, 17, 8, 34 kag 47 mga maswerte mga numero. Lucky color yellow. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubtob Mayo 20. Siyempre, ano ba lang liyabe para nga mag-aayuhan ka ang kapisan, positive mo nga pananawan sa kabuhi, ang mga ginapaghambal mo, kag ang mga ginabuhat mo. Kag inaamo ang mag-attract sa nanarisari nga mga oportunidad sa imo kabuhi. Tinuhaon mo nga maangkon ang ginahambal na bilang nga creative expression tungod makabuli gina sa imo para nga mangin malipayon ang kalibutan mo. Maswati mo nga numero 1, 10, 17, 25 kag 39, lucky color indigo. Sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21 pangamuyo. Amo nang imo himuon tungod amuin ang pamaagi para nga madala mo ang imo partner sa maayo nga pagplano sa imo kabuhi. Halong ka man sa paghulag para malikawan mo nga masakitan ang mga tao sa palibot mo. Maswati mo nga mga numero 1, 5, 19, 27 kag 35, lucky color apricot. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Abi mo kung magpautang ka karon nga adlaw Cancer, magadulot lang na sang kaakig sa imo, ha? Gani tubtob mahimo likawan mo anay ina karon nga adlaw. Hindi gani pasensya na lang anay kung may mangutang sa imo nga may nagpautang ka na. Ang imo man makilala karon iya nga adlaw makahatag sa imo sang kilig sa imo nga balatyagon. Sa mga singles lang na yan. Maswati mo nga numero 21, 35, 33, 12 kag 44, lucky color coral red. Ina ang unang nga bahin sa itong pagbasa man sa inyo tag sa zodiac sign para sa itong horoscope. Bantayan ang ikaduwa nga bahin pagkatapos sini. Life ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
gikan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Nadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Dira kay Almors to Elmer. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon kay Egnar Agko. Pugemnas. Thank you, kid. Salamat, kid, sa inyo. Kag sa mga mensahe dira sa atong sa text hotline, pasensya lang tungod alang-alang na gid si Tita Wilma, ha? Tapuson anay naton ang nabili naton ng mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon niya nga adlaw. Kadto na kita sa zodiac sign nga Leo, Hulyo 23 tubto Agosto 22. Leo, pamati sa imo paglakat-lakat dira halong ka. Likawan mo ang magbulubalikid, ang himuon mo, tan-awon mo sang maayo, ang ginalaktan mo, kung hindi mo gusto, nga makatipalo ka. Ay isa pa, Leo, ha? Palanggiran man lang na, importante focus ka sa imo sinigol para nga maangkon mo ang imo ginahandom. Okay? Maswati mo nga mga numero 7, 15, 21, 29, kag 27. Ivory white is your lucky color. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ang makalilingaw, Virgo, sa horoscope mo, ha? Ang makalilingaw, makabuluang man. Mas nga makabuluang sa paghigugma nga hindi na mag-abot pa sa kabuhi. Nag-gets mo da, ang makalilingaw, makabuluang man. Anong ginabuangan nyo da? ML? Sa mga Virgo nga mga millennials, joke lang, ha? Hindi, padayon tatawi, ha? Mas nga madula ang imo pagkalisod o kon paghinakit. Mas maayo nga tudluan mo na lang ang kaugalingon mo, nga kinanglan, palanggaon mo man ang imo siniself. Kung napaslawan ka man sa paghigugma, okay lang na. Maabot gina sa husto nga tiun para sa imo. Kinanglan, love yourself. Siyempre, subong desperado ka, ang ginahimo mo, unod sa pensar mo, la mierda di, la mierda to. Gets mo, lagaw di lagaw to. Relax ka, kayo, na. Maswati mga numero, 15, 29, 35, 8, kag 44. Lucky color, violet. Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ang oportunidad nga mag-abot sa imo, hindi mo na pagpaligaron pa. Tagai aksyon. Kag kung may magpalapit sa imo nga pareho mo, buligi siya kung masarangan. Kung may mahimo ka,
hindi ka na magpatumpik-tumpik pa. Maswati mo nga mga numero 3, 7, 22, 27, kag 31. Lucky color, orange. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, tagaiman atensyon Scorpio ang imo mga responsibilities. At ipa naman kag protection niyang imo mga kabataan kung may aragin man, if not imo mga utod, imo pamilya. Bisan ano pa kadamo sa imo himuon karon nga adlaw matapos mo na Scorpio kun mangin mahinalungon ka lang sa paghulag. Kag ang imo man ginahandom maangkon mo basta nga naga-focus ka lang sa imo ginahimo. Maswati mo nga mga numero 10, 13, 27, 39 kag 41, lucky color pink. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarian, ang pagpamalibad, hindi inamalain nga hilimuon. Tungod kun kaisa, kinahanglan i-push mo man ang iban mo, ha? Kinahanglan i-push mo man ang iban nga magtinguha sang sa maanad sila. Ha? Maanad sila nga magsalig na lang nga managsalig sa iban. Nga hindi na sila makatuon sa pagtindog sa ila kaugalingon. So kinahanglan pabalibad ka man para nga manuto sila na amo na siya manuto sila sa pagtindog sa ila kaugalingon. Maswati mo nga numero sa Sagittarian 3, 15, 35, 33, kag 43, lucky color brown. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Sa mga nadula da nga mga gamit sa inyo puluyan, Capricornian, try mo nga magpaninlo. Try mo nga magpanghimos. Makita mo sila. Kundiin sila. Kundiin ina nga mga bagay-bagay. Abi anarang kaugalingon mo nga mangin mahinalungon ikaw. Para wala ikaw sang malipatan nga trabaho. Hindi ka magdinalok ilabi nagigkon para sa ikaayong lawas mo. Bot singalon sa pagdinalok, hindi mo pagdanukan ang kaugalingon mo, ilabi nagid sa kaayuhan sang kaugalingon. Maswati mo nga mga numero 5, 15, 21, 31, kag 39. Lucky color, ocean blue. Nabatian neto na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Enero 31, tuig 2019. Siyempre sa ito naman pagpangapi-kapi sa ito na, anong ginitawin? Sa ito coffee break. Ang itong sininga, Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla, kag swabe ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa Xanthone soya kag balunggay. May bulong ka na, may kapi ka pa, simple gid lang sa isa ka tasa nga mainom mo, adlaw-adlaw, hindi lang adlaw-adlaw, tawi mo aga og tuhapon nga pagpangape. Sa kada tasa sina nga mainom mo nga Xanthone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals ikaw nga makuha. May insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber makabuligid sa aton sa pagtinlo sa aton sinikolon o kung sa aton man tinai. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar. Kag magluwas sina, syempre, pwede man kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Ma-deliver pa sa inyo sinipuluyan. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Pasensya na si Tita Wilma, wala na sang panahon pa. Gani kita magapaalam sa itong pagpangilagad sa This Is My Life karon niya nga adlaw. Pero ang tisman ng itong quote of the day nagasiling, we must make the best of those ills which cannot be avoided. I can't say goodbye. Salamat. Kag salamat man sa akong mga partners sa technical control, Action Henry Spolgar, upod man kay Action J.M. Baikin, kag siyempre sa ngalan man sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, amon productions chief, Action Rex Cantong. Tubtub naman ni White Boss, may damogin nga salamat. Stand by sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!